Why ka man sang drug testing kit nga nga pamatuod nga naka-drugs ang tao, hambalon mo imo nga nakasyabo, hambalon mo nakatira drugs, hambalon mo nga hubog. Nga mayara ka mo subong sa ginagamit na nga ano panawag sinagani, inabalang sa mga iban nga mga pungsod, like for example mga Amerika, yari ni sila sang ginapasinghot bla na kaginapaumom para nga mabalaan nila kung bala nakainom giman ang tao kung wala nga naga-drive sa salakyan. Diri sa aton way pakita sina kung may aragin man wala ginapa-implementar paano mo mahambal nga hubog ang tao kay ang makahibalo sina nga hubog ang tao ka makadeklara nga hubog siya mga kabistado kung makuan mo kung matistingan mo matest mo siya kag malantaw mo kung bala matuod giman nakainom siya hindi bla sige lang don't you worry sa ato sini nga mga tagparamati sa aton makauturan sa mga pumuluyo naton dira nga nagaangan-angan sa sining isyo may kang tanan dire sa himo nga pagpangdakop sa taga LTO nga ini nga wala sa lugar standby kamo ka istoryahan tara karon dire sa ato sining nga pagpangalagan ato nagkaroon nga nag-follow up report nagikan kay kabistadong Bonnie Somblinggo kag sa kay kabistadong Aaron Rifuyo kay amo ni sila mga nag-follow up karon may kang tanan sining nga balita mga kabistado istoryahan ta na karon diri sa ato sini nga pagpangalagan sa kay F. Cormidada mayong agaman. Thank you so much sa pag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagan. Diri na kita mga kabistado sa ato sini nga mga piranaka mga daragko nga mga balita kay information, mga headlines sa ato sini nga pagpangalagan. Ang mga headlines nga ini mga kabistado, ang builog na nga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Everyoung Capsule. Everyoung Capsule mga kabistado. Ang Everyoung Capsule ang paborito sang tanan. Amo ni siya mga kabistado ang Everyoung Capsule ang pinaka the best when it comes to health problem ang paghahambalan. Everyoung Capsule na ang Everyoung Capsule ganang aton nga ginaduso sa inyo. Kay ini mga kabistado ang pinaka the best ang pinagapanguna nga klase sang food supplement nga makakuha na kag makahatag sang solusyon sa inyo mga problema sa ikayong lawas nyo. Labi na gid sa mga problema sa high blood, problema sa diabetes, amo man ni pirmi. Kawalos kalabanan no sa pulo ka tawo nga imo sini nga pamangkuton kung ano ginabatsyag nila. Kung hindi high blood diabetes, ay morionis ti garapon ni Santissima. Yara ginada nga sa pulo ka tawo da pito gid ang high blood kag pito gid ang may diabetes. Tatlo lang yang tatlo lang ang healthy. Yang tatlo nga healthy nga ini laban-laban gagamit na ini sang Everyoung Capsule mga kabistado. Dibla? Gani sa to sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati antes ka mo magpanyaga. Antes ka mo magkaon na inom ka mo na isang Everyoung Capsule. Duwa ka kapsula, 500 mg man lang ni. Duwa ka kapsula antes magkaon ha. Iblan nyo ang Everyoung Capsule mga kabistado para magapabilin nga healthy nga aton nga lawas. May nag-abot diri nga halin sa inang halin sa California no sa din gani ni siya sa may kwan basta halin sa California mga kabistado si engineer nag-abot diri sa Iloilo nag-message sa sakon nga idol pwede mo ko sila nga idol makwan mapainan sang mga 20 lang kabutilya sang Everyoung Capsule ay bakalya 20 ka kabutilya sang Everyoung Capsule 20 kabilog siniyo mga kabistado kay dalon niya puli dito mga kabistado sa may California USA dalon niya to Mayo so 20 butilya dalaya mga kabistado nagpuli di siya nag-attend sa communion or first communion sang iya sini nga anak nagpakal dayon sang kwan sang ining Everyoung Capsule 20 butilya bakalya 20 bottles kay dalon niya balik sa California. Meaning, mga kabistado, nga ang Everyoung Capsule, hindi lang ini kay pang pamilya, kundi pang export pa. Pang export pa kay man nga
Kalabot na ni siya sa California, ho. Ang Iberian Capsule, mga kabistado, no? So, thank you so much, kida, sa kay Engineer Syukon. Engineer, salamat, kida. Tulong ko to sa iya sa may hotel ngayon na tiniran niya. Uli sa dihalin sa Amerika, halin sa may inang kwan sa may California, mga kabistado, no? Dalon niya sa kwan sa California ni ang ining Iberian Capsule, mga kabistado, 20 ka botilya dalaya. So bot silingon hindi lang niya kay bot silingon nga mas may salig siya nga magbakal sa mga pareho sini nga mga produkto diri sa aton sa lokal sa Pilipinas i-compare dito sa Amerika, hindi bla nan so mo nang pinaka the best mo nang pinaka-kampiyon kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparameter sa mga pinalangga nga mga kauturan, hindi na kamo magpangduha-duha pa when it comes to health, so food supplement ang paghahambalan. Ari na ang Iberian Capsule, mga kabistado. Damo-damo sa nagapangita sa mga butika, doy paguro kasi wala pa ni bala masakop nga mapang distribute kag ma-distributan sa aton nga distributor ni sang Iberian Capsule balahaw. Kabi distribute nyo na niyang Iberian Capsule sa mga butika kaya damo-damo gapangita sa mga butika wala stocks. Ay oryone so kung may ara ka mo ganit kang gusto nyo, message lang ka mo di sakon, no? Sakon sini nga Facebook page, mga kabistado, message lang ka mo di kay para nga mahambalan ko ang manog deliver o ang aton nga distributor nga mapadalaan ka mo da, mahatagan ka mo da direkta sa inyo kung wala pa sa butika malapit sa inyo sini nga mga banwa, mga kabistado. Ayos? Ang aton man nga mga headlines, mga kabistado, builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Vitalangs Capsule. Vitalangs Capsule para sa pagpaayo sang aton problema sa baga, mga kabistado. Iniya para sa baga ta naman respiratory system. Basta gani may problema kita sang aton nga respiratory system, mga kabistado. Vitalangs Capsule naman niya ang aton nga baklon, ha? Hindi nyo pagkalipati, ha? Basta problema sa baga, ha? Problema sa baga, COPD, problema sa problema sa aton nga asthma, TB, respiratory problem kita. Ang baga naton nga daw nagahuot ang paginhawa tabla. Mga kabistado, tuduhin nyo, ha? Tuduhin nyo nga inom sang Vitalangs Capsule. Kaya ang Vitalangs Capsule may mga bitamina ini para sa pagpanami sa ato sining nga baga, mga kabistado. Ayos? Wala, sige. Sila may Junel Valdez niya, pwede libre lang akon idol John. Libre nga nga Iberian Capsule. May problema. Hampal ka lang, no? Ano nga klase? Sa primero ti simpre hatagan taka libre sa una. Pero sa sunod ti baklon mo na kay karon. Way natasang palulos karon nga ipanagtag sa mga nagakinanglan nga paros man si imo mo, di ba? Ayos. Kay mamaskwa kita sang Iberian Capsule sa sunod kung paralitan nga makadawa-dawa kita. Mamaskwa kita sang Iberian Capsule sa ato sini makauturan nga mga hindi gid ka afford sa pagbakal sini sang Iberian Capsule, mga kabistado. Ayos, hindi bla? No problem, basta lang yan nga importante nga nagapati ka mo sa produkto, kamo na importante. Ayos? Wala, sige. Sa ato sini nga pagpangalagad, mga kabistado, kita karon sa aton nga mga dalagko na nga mga headlines. Ilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga mahuluyaon. Nagahuya-huya kung makakita inkwentro. Basta nahuya gani mo nga basta nahuya ka gani kung makakita ka sang inkwentro, mga kabistado, ilabi na gid uyab mo da, asawa mo da, lalo pa may kamahuyan, magbravo ka na. Makabulig man ini sa aton, mga kabistado, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang nami sini kay pure nga natural, wala side effects sa aton nga lawas. Ang iya sini nga effect hindi kay side effects kundi frontal effects. Frontal effect niya mong man nga sigurado nga nagapatig-a sa aton nga bratyagon. Ilabi na sa mga kalalakinhan, mga kabistado. Ayos, wala, sige.
Amo man lang tatlo ka produkto nga gina-introduce ko sa inyo kag sigurado ko sa inyo nga ini nga mga produkto lunsay tanan mga epektibo mga kabistado. Ang Ever Young Capsule, mga kabistado, ang aton nga Ever Young Capsule, ang Vitalangs Capsule kag ang Bravo Food Supplement Capsule for men para sa ato sini nga mga kauturan mga kabistado. Ayos i-combine nyo ng tatlo sus di hamak nga kamo ang pinakapursado nga tao sa bilog ninyo kabuhi. Kamo ang pinakapursado kag wala sang problema when it comes to health problems ang paghahambalan. Ayos. Sige. Sa aton karon nga mga headlines, mga dalagko na nga mga balita information nga aton pagatalakayon subong nga adlaw diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Sa mga headlines, sa mga balita lokal mga kabistado, mga ginabulobanta 1.2 milyones pesos nga balor sang ginapatihan illegal nga droga na confiscate sa ato sini nga makatapo sang pulis sa ginhiwat nga drug bypass operation sang distrito sang La Paz. Samtang motorsiklo nga umawa sa kalsada kag bumunggo sa poste. Driver sang motorsiklo patay ang angkas pilason nagindala sa ospital. Samtang sa iban paraton nga mga balita kag information mga kabistado, na sobra 5 milyon nga lahas kag mga cellphone nga balor nataban sang kawatan sa Gaisano sa Banwa sang Balasan. Grabe Tagunado kagi man nagiging kawat ang Gaisano diri sa Iloilo, hindi blada sa may UI blada dapit nga Gaisano. Iluso pinasang kawatan da mga kabistado, pila man to ka milyon nga balor sa mga alahas tong maging pangkawato. Nami man ni ang mga kawatan kay sunod Manila ang Gaisano kung sunod nila ang ang Gaisano nga kawatan, no? Ang isga nila kawatan niya pirmi Gaisano lang. Nagliga dumduman nyo. Nga ginatake man ini sa mga kawatan diri ginransak man ni ang Gaisano mga kabistado. Diri sa may area sa sudat sang Iloilo, dira sa may UI nga Gaisano. Tapos ang baligyaan sang alahas mga kabistado ginwasak ini kaging kuha sang mga kawatan ang mga alahas to duman yun subong mga kabistado dito naman niya sa may Gaisano sa Balasano ginlosob naman sang kawatan ginreport nga dito kung nag-agi sa exit ang ining mga suspect nga mga robbery hold up o ining mga mga kawatan illegally hold up mga kawatan nga nagsulod mga kabistado dito sa may Banwa sang Balasan, most especially sa may area sang exit sang Gaisano. Dito kuno sila nagsulod ginapatihan sa aton nga mga pulis sa initial nga investigation nga dito mga kabistado ginsulod sang o nagsulod nag-agi ang mga kawatan. Grabe Moriones ti garapon ni Santissima. Kaya mo kitas na nga ang nakuha to do mga sobra 5 milyon nga balor sa mga alahas kag mga cellphone, no? Ang iya sang ang mga alahas mga kabistado, ang tag-iya sang alahas amo ang F&C Jewelry Store. Magambal kita nga F&C ni hindi ba daw iya sang mga florete ni hindi ba? F&C Jewelry Store sa may kuano sa may sulod sang Gaisano sa Banwa sang Balasan. Mga masobra 5 milyon kay mga 694 tanan kabilog nga mga alahas ang ginpangkuha. 694 kabilog nga mga alahas naisip gidyam mga 694 tanan ka mga alahas ang napangkuha sang mga kawatan kag ini ginabulubanta nga nagabalor mga kabistado sang kapin sa 5 milyon masubra ang bili sining mga alahas nga ini. Sunod mga ginpangawat pagid nalabayan nila ang bulutangan sa mga cellphone, mabaligaan cellphone. Pinangawat naman nila mga cellphone mga kabistado nga ang valor sang cellphone nagalabot sa masubra 200,000 pesos. Kag iban pagid mga kabistado nga mga pagkabutang nga mga pinangawat may puro cellphone lang kag kuno cellphone kag alahas ang pinangawat kining mga kawatano gani. Lantawan nyo ba si pila ka adlaw kita nyo may nakapost sa Facebook
Kahambal labi nga, cellphone, barato lang, brand new. Mahambal nga cellphone, barato lang, brand new. Do, matiko do, mga Vivo, kuno nga mga cellphone to. Mga Vivo nga cellphone ka, mga Samsung nga cellphone to. Kaya basi may makita ka mo lang nakapost sa Facebook blang Vivo cellphone barato lang brand new. Samsung cellphone barato lang brand new. Kagang grabe pagit. Ang alahas. Kasi blang kung magkuhan ka mo, ari alahas barato lang. Tapos git. So mga kabistado hindi blang F&C na hindi blang do yan ni Florete na nga kuhan baligyaan sang hindi blado yan sang mga Florete ang F&C Jewelry Store. Ito muna ang ginlusob sang kawatan mga kabistado dito sa may banwa sang balasan ay haluoy maning sabagay ti mga mangrano naman ni sila pero ti mga kabistado dugang naman niya buhin sa ilang manggade hindi bla makon mo 5 milyon nga balor sa alahas niyo pangabuhi maning iba ni katapos siya mga kabistado pangabuhi isang tarong ng mga tao ngayon ni kawaton sa mga tunto makawatan niyo way na sila mahadlok magpangawat way siya mahadlok mapangransak way na daway na hadlok ang kriminal sugo maglibot kag magpangawat kag maghimo sang krimen sabi niyo kun nga tungod kay wala na sang mga nagapanghanting sa mga masamang elements mga masamang damo wala na sang may nagahunting sila sang una nagaparanago ini sila tanan-tanan kay during the time mga kabistado sang time ni former President Rodrigo Rua Duterte ang mga kawatan kag ang mga lawless elements mga kabistado wala gagwa-guwa gaparanago sanda kay nga ginahunting sanda sa mga nagapamatay sa mga haslo nga tao sa kalibutan so especially diri sa aton sa Pilipinas ti subong niya mga kabistado wala ang hambal sa ngaton nga PNP Chief Subong ang hambal ya mangin masupog ang aton sini nga gobyerno sa ilabi na gid ang aton mga pulis mangin masupog sa pagpangampanya kontra sa illegal nga druga pero hindi madugoon amo na siya ang hambal mga kabistado sa aton nga PNP Chief di karon kay hindi madugoon masupog sila sa pagpanakop pero hindi madugoon may kahadlok balang kriminal wala paano kabihadlokan sinaman o hindi ba na ang imo darating guts malaning kapital sa kawatan mo mga hold upper ni mga drug addict ni mga drug pusher ni guts malaning kapital nila bot silingon bakod-bakod na ni sila dughan paisog-isog mo lang ni o hindi bla ang ila sini nga ginahimo sumo niya paisog-isog na niya paisog-isugan ka lang madakpan ta prisom lang ta pero kung makatsamba ta kag makaigo kita sang dako nga iligoon kag hindi kita madakpan ti kundi aton giniya tsamba ta giniya hindi bla mo lang na kung madakpan ta ti mapiyansa matagyapon priso mo lang ta piyansa matagyapon hindi makapiyansa hindi bla ang kawatan o kunang pagpangawat mga kabistado hindi ni saya heinous crime hindi saya heinous crime may pwede kay imo makapiyansa basta may kwarta ka lang like for example labi karon sila ang nangawat ang balor sa ilagin kawat baga masubra 5 milyon subongo hindi kundi why sila madakpan like for example ma-strike naman sila liwat kag mangawat naman sila liwat pag pangawat naman nila liwat mga kabistado like for example labi na dimalasan sila abi no na dakpan sila abi sang mga otoridad pagdakop sa ila tingila nga pundo nga minilyon mga kabistado hindi man namon pwede man yapon pwede man gihapon nila nga magamit mga kabistado no nga ipiyansa sa ila kaugalingon di ba ipiyansa naman sila pag piyansa nila lagaw-lagaw man sila matira naman sila liwat di supot lang nga supot kwarta nila kung madakpan sila mapiyansa malang na sila kagkapin pandugangan pagid nga aton subong nga korte ang aton subong nga layi aton kasuguan
galabot ya mga kabistado tagpila ka tuig antes ka imo ya pamatbatan. O hindi bla? Galabot ya tag 15 anyos ya antes ka imo pamatbatan. Pamatbatan ka tag 8 tuig kay imo pamatbatan ti karon imo sentensya bi karon siyam ka tuig. Sentensyahan ka bi karon siyam to 14 tuig. Di napamatbatan ka na 8 na tuig priso mo kun waay kay imo ka kapiyansa abi. Ti kundi kulang mo 5 na tuig wa ka naman dayon. Or ang kalabanan sina ang ginasaligan sa mga kawatan kay kun once nga madakpan sila makapiyansa man sila gyapon. Samtang sige ilalagaw-lagaw sa sagwa, sige magyapon pangawat nila. Sige magyapon himo nila sang katuntuhan. Samtang sige ang ila nga kadtos korte kung parang litang nga ipatawag ang ila nga hearing. Dito kay dugay pa. Mga tagpulok tuig tubtob 15 ka tuig ya karon antes kay mo pamatbatan ti kundi hilway ka man gyapon imo sa pagpangawat. Amo ina ang rason kung nga nga way nahadlok ining mga kawatan kay ini nga magpang-hold up ka magpangawat. Way ni sila mahadlok ka mga drug pusher ne way nahadlok ni. Way man sang peligro sa kabuhi. Ang ginakahadlokan man nila kung may peligro sa ilang nga kabuhi hindi bla. Kay kung may peligro sa ilang kabuhi, simple man niya sulod sa pinsan nila mo niya no may mo tahimuon tani. O kung gusto ta nga mapatay. Kung gusto ta mapatay nga tihimuon tani. Pero kung hindi man lang kita mapatay, hindi pag gusto tahimo kay kabuhi ta. Paano? Ang rason nila na simple man lang. Di hindi ta mangawat ka mapatay ta sa gutom. O kung mangawat kita nga hindi man ta mapatay, kung madakpan ta kay mapriso man lang ta. O hindi gani makapiyansa pata, dako pa tsansa makapangawat taliwas. Amo na mga utok subong sa mga tuntong mga kawatan nga inite. That's why mga kabistado kahambalan kamo sa una sang time ni Digong. Kahambalan kamo nga ti amo ni sobra ka pintas. EJK amo ni moto. Ara. Subong kay wala sang EJK. Subong kay wala sang katahap ang mga kawatan, wala katahap ang mga drug pusher, wala katahap ang mga drug personalities. Mga kabistado, ano ang kwan? Ano abi ang gakatabo subong? Kuni nga pinagusto sila araw damo-damo na diri sa probinsya. Time ni Digong sang una gakadula ni wala ini ang mga tao nga ini nga mga tunto nga ini wala ni. Hindi ni sila makita. Lantawan nyo bala kung ano ang mga unsolved cases nga nagluntad diri sa aton sa probinsya sang Iloilo? Mga unsolved cases, mga kabistado Number 1 nga unsolved nga kaso, ang pagkapatay sang chief guard. Mga kabistado dito sa tunga sang lawod sang Sikogon Island to sa may Banwa San Carles. May napatay nga chief guard kag nadalasdas pa, nadalahig pa, naging kuha ang ilang payroll money nga nagalabot sa masobra sa 350,000 pesos. Hasta subong nasulbar to, nadakpa ng isak bilog, miahaw buhok sang suspek, wala sang intudlo ang aton nga mga pulis. Tunduman nyo? Mga kabistado? May buhok sang suspek, punta sang buhok gamay-gamay. Bisan buhok mga kabistado, bisan wala palusa nga buhok kun kuto, wala sang may gintudlo ang aton nga mga pulis. Wala sang may ginpasakaan sang kaso nga aton nga mga pulis. Sa malipot nga sugilanon unsolved ang ato nga kaso. Number 1 ina nga unsolved cases nga nagluntad sa aton sa probinsya sang Iloilo. Number 2, ang kaso mga kabistado sa may Banwa sang Lambunaw ginhold up to patay driver sang isa ka van nga naga-deliver sang mga sigarilyo kag iban pagito nga mga klase sa mga balaligya to. Gintiro ang driver, patay. Ang mga suspect, mga kabistado, unsolved to hasta subong mo to sa may nadakpan. Ikatatlo nga kaso sa may Banwa sang istansya Iloilo. Ang magpatay sang tatlo ka mga mag-abyan nga Sanday Palibos Fair, Paruhinog, Bosque, Libaw, kag Fernandez. Si Paruhinog yati wala niya mapatay. Ang Bosque, Libaw, kag Fernandez. Paano kita maghambal kag paano abi kahambal ang aton nga provincial police office nga sulbar ng kaso? Kay may ginpasakaan kamo sang kaso daw palpak man.
Way magararangot ang ilang nga mga kaso to. Ang inyo nga mga ginbasihan to, circumstantial evidence man lang to. Muriones ti garapon ni Santissima o. Circumstantial evidence? Muriones ti garapon ni Santissima. Kadlawan kamo sa mga abogado na. Way man taga talakay sila kaya mantiaran naman sa korte. Pero the point is, mga kabistado, no? Nga, sa mga circumstantial evidence kay ni Muriones ti garapon paano pa igu-iguon nila naman bala sila na way mataga drikta kag way mataga hambal sa ato sini nga mga piskalya na sa prosecutor na para nga malantaw kung bala may probable cause sa mga kaso pero sus Muriones ti garapon ni Santissima sa mga affidavit pa lang di mahambalan ng aton nga mga pulis nga sulbar ng kaso kay nakapasakan na sang kaso gali kay nakapasakan na sang kaso sulbar na Muriones ti garapon ni Santissima ho so amo na mga kabistado basta naton ina kang istoryahan diri sa ato sini nga pagpangalagan lantawan nyo ba lang sometimes ang unang digong way kita sa nabatian nga amo na klase sang kaso way kita sa nabatian nga mga kasubong sini nga mga kaso o siningon nagpangisog ang mga kawatan nagpangisog ang mga dungol subong nagbalik naman ang mga dungol ka mga nagapasaway ilabi kag labaw sa tanan nagamat-amat naman damo ang adiktos nagdamo naman ang adiktos sa Pilipinas most especially diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo puwerte na makadamo sang adik mga kabistado lantawan nyo Toryahan tanak karon diri sa ato sila nga pagpangalagad ay lantawan nyo ini mga kawatan nga ini hindi ni sila kapangawat kundi kahigop dahil siguraduho nyo bakod-bakod may dughan mo hindi nagabakod dughan mo nagaisog ka kung lalong ka sa shabu kung lalong ka sa illegal drugs laban-laban mga kabistado higop niya na islantes mga awat taga pasibangod kay nga mga adiktos man ni sila pero tayang point naton is mga kabistado, kay isog ka man lang kung may ginasaligan ka nga daw hindi ka hindi ka malukpan kag hindi ka hindi ka maigo sang bala mo. Kay isog ka man lang mo. Mga kabistado, istoryahan tanak karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado samtang sa iban paraton nga mga balita. May mga follow-up report kita may kang tanan sining nasapuan nga bangkay nga nasulod sa habol dito sa may Banwa sang Numancia sa probinsya sang Aklan. In report mga kabistado nga ining bangkay nga ini ang kilala sa kay ginapahingalanan ini sa kay Jack inang ano pilido gani siniman dito sa may area sang kagini siya ang nakita dito sa may Banwa sang Numancia sa probinsya sang Aklan pero ini siya ang tumandokid sang barangay Gibungan Banwa sang Miagaw diri sa first district sang probinsya sang Iloilo ikatuan naton si barangay kapitan kag gini-interview tigin confirm niya nga mga kabistado nga ining biktima ang residente gidman sang barangay Gibungan sa Banwa sang Miagaw ano ang latest nga development ano ang latest nga follow-up report angot sini check naton nagkaroon ang mga balita kag information halin sa iban panaton nga mga reporters may kang tanan sa sining natabo nga pagkasapo sang bangkay naputo sa habol mga kabistado dito sa may kilis ang dalan sa Banwa sang Numancia sa probinsya sang Aklan samtang sa iban panaton nga mga balita kay from sa iban pa nga mga issues naton pagatalakayon daw may issue naman parte sa bird flu balita parte sa bird flu mga kabistado so sang provincial government sa probinsya sang Capiz to sa siyudad sang Rojas daw naga panghanda man sang siling report nga bird flu nga presensya sang bird flu sa probinsya ang siyudad sang Iloilo mga kabistado ang nagpagawa naman sang isa ka ang siyudad or ang probinsya sang Iloilo pinagi sa kay Governor Arthur Defensor Jr. nagkapanaog sang isa ka
executive order mga kabistado sa pagdumili anay sa pagbaton sa mga import nga mga kwan nga mga sapat most especially ang mga manok sa pagpasulod diri sa aton sa probinsya sa Iloilo tungod sang isyu naman sa bird flu. Ang bird flu niya mo delikado kaya ang bird flu mga kabistado daw hindi kinaya pwede makaon sa ato sini nga mga pumuluyo hindi kinaya pwede makaon sa mga tawo ang mga manok mga kabistado nga nahigo sang bird flu kaya daw delikado niya para sa tawo yapon lain niya sa ESF ning African swine fever nga bisan makakaon kaya sang karne sang sapat o sang baboy nga naigo sang swine flu or sang swine fever mga kabistado hindi kaya maano kaya hindi makaipikto sa lawas ang tawo o hindi bla nan istoryahan tara karon mga kabistado diri sa ato sining pagpangalagan sa paratuntunan ang Bistado program diri gid lamang sa Radyo Bistado sa syudad kag probinsya sang Iloilo Radyo Bistado sa bilog nga Western Visayas. Oras naton mga kabistado nakarabon kita sa 8 minutos na nakaligad sa alas 12. Acknowledgement no sa ato sini nga mga viewers kay Princess SR Darap nice Luni ano man Arnold Mendoza good afternoon kay Alan Basinse kay Cesar Franco good afternoon Laila Altelio Hiroche Arnold Mendoza kay Alamis Marcos sang Boulevard Mulo ni Yohil Gunay ina signal sa ginaobrahan ko idol pa kung kisa hindi ako makapamati si mo idol pwede ka man maka-review review lang kung hindi ka makalantaw direkta kwan live inang pwede ka man nga makakwan maka-review open mo lang imo sini nga Facebook kag pangitaon mong Facebook page naton nga June Kapulot News Live or ang Radyo Bistado. Mercedes Malquerido kay Rami Bilbar Lamera or Limera kay Mike Mendez wala naga-operasyon idol ang mga kawatan abi wala na sang may naga-operasyon wala naga-operasyon idol John ang mga kawatan abi wala naga-operasyon kay Migo Nonoy Gabayron kay Alba Rafael Jr. Kay siling Arnold Mendoza niya correct kagid idol John gabaha naman ang mga adik sa Iloilo Wakanda of the Philippines siling ni Mayor Problem kay Idol John Wakanda of the Philippines Cordelisa Misarua good afternoon Agramon Ariel good afternoon man kay Erika Alegro good afternoon watching from Manila and kay Chaser Franco good afternoon and kay FSRMG Nonoy Bien Palma mayong hapon man sa tanan-tanan naton no nga mga viewers salamat kid pwede ko i-open ko nga to sini nga Facebook page sa Radyo Bistado kay basahon taman and of course ang aton man nga kwan no mga nagalantaw man sa ato sini nga YouTube channel samtang naga-live kita subong makita nyo man kita live sa aton nga YouTube channel makita nyo man kita live sa aton nga TikTok channel ito niya mga apat ni ka mga kwan apat ka mga page naton no apat ni naton ka cross post mga kabistado mabatian kita kag makita diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado ayos lang sige ayos samtang sa ibang paginaton nga mga balita kag information mga dalagko nga mga balita nga aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad may na tabo nga aksidente dito sa may area sang Banwa sang San Joaquin mga kabistado may-ari pa gido kulang ni may mga follow-up report kita may report nga kaso mga kabistado sang rape no kon pagpanghimulos nga
nga natabo sa isa ka banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Ang report mga kabistado kay ang report diri nga daw 3 ka bilog gid ang mga biktima, no, mga mag-ululuton. Isa ka nagaedad pila to 13, isa nagaedad 13, isa nagaedad siyam, isa nagaedad sang daw pila to ito 3 bilog ni biktima ho. Gani standby sa aton nga mga tagparamati kay follow up man naton ini. Naka-record ini mga kabistado sa police blotter entry sang police station sa isa ka banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan, pamati hulatan ninyo ang ato sini nga exclusive nga balita kag interview sa pamilya sa sini mga nagkalabiktima kay naka-record ini sa isa ka police station diri sa may probinsya sang Iloilo ining kaso sang pagpanghimulos sa 3 tanan ka mga biktima mga kabistado. Kaya kaluluoy niyo makon mo mga bata ni mga kabataan ning nagkalabiktima mga kabistado, no? Sa istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga domestic wild birds, poultry products ug iban pagid nga mga kaangay sa mga produkto temporaryo kuno nga dumilian nga makasulod diri sa probinsya sang Iloilo. Amo ni ang hambal kag mando karon ni ni Governor Arthur Defensor Jr. Storyahan tana karon diri sa ato sini nga pangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa nakalabot na kita mga kabistado sa 14 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Ipang check tabi ang mga balita na ka-informasyon halin sa ato sini nga mga reporters antes kung magkomentaryo sa mga pila ka mga dalagko na to sini nga mga issues mga kabistado. I-check ko ang ato sini nga mga balita kaga informasyon sa mga reporters ta damo-damo nga daan mga reporters ta, no, para nga mapasunod ta kay nga ato sini nga oras maubos kun pananglitan nga kag kuan niyo, no? So diri kita anay sa mga pila na ka mga balita kag information. Unahon nato na mga balita na gikan mga kabistado sa kay kabistadong sinunahon taman sino una naka-standby di si kabistadong Vicente Villano be nahunta siya, no? Pagkatapos ni sundod ta si kabistadong Bonis Somblingo kag si kabistadong si kabistadong Aaron Rifuyo, no? Unahon nato na mga balita nagikan kay kabistadong Vincent Villano. May kang tanan sinisang mando karon ni Governor Arthur Defensor Jr. nga kinahanglan dumilian ko na mga domestic nga mga kuano, no? Nga mga sapat. Pistado! Nabigin mga kuano mga manok kag mga wild birds. Pistado! Ano pag dumili mo na ako ng tulabong abi magkadto di sa aton ka mga dakit. Pistado! Muna ta bugon. Miyara nga nagalupad yung mga domestic nga mga kwan. Pistado! Nga domestic nga mga wild birds bla niyo. Galupad di sila yan. Pistado! Halin sa iban nga mga pungsod, piyaga lupad la sila pakadto sa iban pungsod mong ti pagka lamin ni subong da inugdapo sa mga damo nga mga tulabong de. Pistado! Pero check na to na mga balita na ka-informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr. Pistado! Kabistadong Vincent sa report may hapon. May mapon kabistadong John, no, ang mga domestic wild birds poultry products kaliban pa nga mga kandala nga mga example di mga pato riban pa nga mga produkto nga nahimo diri ang temporaryo anay nga gindumilian nga makasulod diri sa may probinsya sang Iloilo kabistadong John, no. Ini base sa kabisadong Vincent. Wala labot ang mga ido ha. Yan nga tiyangak ido daw nagi sino nagsipa siya. Gapa abid gina permi bla si kuan mo sino naman sino ngalan kay ido mo na si Jeronimo? Si Mia. Sino? Si Mia. Abi kuan kung si Jeronimo ngalan niya na pero every time mag-report ako nagaparapit gid abi karo ko may magpalapit ng ibang ido nagaupas. Abi ko ana Jeronimo ngalan niya na kay may tukayo sa may ngalan ang ido ko dan ni Councilor Plaridel Nava ngalan niya si Jeronimo mo. Tapos may blaklon to sa nga isa ka ido pagid ngalan ko no sa iya nga ido to do si Raisa.
Sige Timay kay daway naman sa nagahod, no? Nagipos naman lang. Oo. Sige, proceed. So, base sa Executive Order number 573 ni OIC Governor Attorney Dennis Ventilacion, ginmando sining temporaryo nga iban ang pagsulod sa mga domestic wild birds, poultry products kag iban pa nga mga produkto halin sa probinsya sang Capiz, Kabistadong John, no? Oh. Ini kasunod sa pagpositibo sa influenza virus type A, subtype H5N1 pinaagi sa laboratory result poultry serum kag oropharyngeal sa swab sample halin sa barangay Cagay, Rua City, Kabistadong John, no? So ang nasambit nga EO ang nagsugod halin sa Disyembre 3 kag magalawig ini tubtob sa Disyembre 13, 2022. So karon hugot nga dumilian nga makasulod diri sa probinsya sa Iloilo, pinaagi sa siniaton balangya patigayan nga mga border control ining tagsa ining mga produkto diri sa aton sini sa may probinsya sa Iloilo, Kabistadong John. So naibaluan naton ining ining bird flu ang tugas ang influenza virus na kung sa diin kung makalaton ini sa or makatapik ini sa mga manok, dako ini nga alit at the same time makahalit man ini sa mga tawo nga matapikan Kabistadong Kabistadong John. Kaya ang tawo nga matapikan sa sining virus Kabistadong John, posible ini siya nga agom ba o makabatyag sa mga narasari-sari bala nga mga kuan nga mga sintomas sa lawas nato na Kabistadong John. Daw ginatrangkaso ka man So may kuan pwede ka trangkasuhon, may sore eyes, ubo, sakit sa puwak, budlay bala sa pagginawa, may mga pangluluya sang lawas, mga muscle pain bala, kag diarrhea, amo na isa sa mga sintomas kung namatapikan ang tawo Kabistadong John sa sining balatian nga influenza virus o kung ining bala, no? Ining bird flu. So, may kantanan sini ang probinsya man sa Capiz, most especially dira sa may Banwa or sa may syudad sang Rojas, kay dira nag-originate mo dira sa may barangay Cagay sa Rua City. Ining test positive nga mga nga mga samples ang sining mga poultry na ginapangsagod natin bala, no, sa mga isa ka poultry dira. So, may kantanan sini nagpagawa sa Executive Order number 40 ang nasambit nga syudad, no, may kantanan, no, sa pagresponder sa sining kaso sa bird flu dira sa area Kabistadong John. So sa karon ining EO sa Rua City ang bali nagbuhat sila sa composite team nga mo ang magatutok sa kaso nga ini sa bird flu dira sa may lugar Kabistadong John, no. As of this broadcast time, sa report ato na bato na Kabistadong John, may ara na sa 126 na ka mga manok, mga layered hens, native chickens, kag pato ang depopulate sa lugar Kabistadong John, no. Tungod sini tugot ang pagbantay sa aton sini probinsya sang Rojas, no, sa mga entry points, exit points sa probinsya para at least hindi man makagwa ining mga ining mga produkto nga ini kag hindi man makatapik or makasailos iban nga mga probinsya Kabistadong John, no. So ini gin panghugtan gid pinaagi sa mga border controls na karon ginapatigayon sa tagsa ka mga area sa palibot sang probinsya sang Capiz, Kabistadong John. Okay, sige. So, samtang proceed. Samtang dugang tani ang bag-o ligad so dakop diri sa bypass operation ang isa ka subject naman, no, sa drug bust operation. Ang subject diri again kilala kay Marlon De Los Santos alias Brindon, taga barangay Kabilao, Carles City, no. So nakuha sa suspect Kabistadong John ining suspected shabu kag iban pa nga mga buy-bust items, no. Ang ginakuan diri nga ginabulbanta sa 2,000 or 2,062 pesos kag gining bodol money nga 100,000, no, nga ginagamit sa or nakuha sa subject Kabistadong
Pagkastarong John, dira sa may barangay, Kabugwan na Carles, kagabi lang adlaw, Kabistarong John. So, karon priso na, ining suspect sa Carles Municipal Police Station. Okay. Ano naman bago lang tapos ang ido daw may pato naman na daw. Ano na? Abi ko na ginadumili ng mga domestic ni pero galing kay tikwan na mong ang pato ya diri lang ginaya no. Oo, diri lang naman. Pero hindi maragyapon sila kasunod na Kabistarong John sa kwan sa diri sa kun magaling sa Capiz, hindi man talaga hapon kasunod diri sa Maylilo kasi dara sila sa ban sa temporary ban, Kabistarong John. Okay. Tapos ang atong sininga DA nagpanugyan man nati hugot gid dapat nga ipatuman ining mga animal husbandry practice kag biosecurity measurement sa tagsa natin man ka mga usaran para nga at least hindi man bala matapikan sa sa sining virus, Kabistarong John nga kung ikaw kuno may manok. So, dapat hindi mo pag-impon bala? Oo. O hindi mo pag-imponon. Dapat isiparahon. Oo, so dapat kung manok, dapat manok lagid. Kung pato lang man. Kay para at least malikawag lang kung pwede, hindi lang pagpagwaon, bala, kurong na lang. Parang hindi makalagaw kag maka-impon sa iban man nga mga kasapatan sa palibot sa mga balay. Kabistarong John. Tingi mo da nga gasimpon da si kuanaw gasimpon si Mia da kag ang ido ang kuandaw ang pato mo. Anong ngalan ka pato? Anong ngalan ka pato mo na? Si Daki. Si Mia kag si Daki nga ginsimbog mo man na. Tapos kay palapit kasi ang mga pato sa kay Mia, so that's why ginaupas niya. Okay. Sa sunod nga lanan mong ido mo kung may ido ka pa, nga lanan mo Hironimo ha. Na kay tukayo sila to sang ido ni Councilor Naba Grabe yung ido ni Councilor Naba mo makakita gani puti nga legs. Ginakuan niya, ginawaswasa niya, kung may pagkamanyakis kasi ido ni Councilor Naba mo si Hironimo. Sige. Sige, salamat. Kabistarong Vincent, salamat, Ged. So far, madulog ato nga report direkta sa probinsya sa Iloilo. Ini si Kabistarong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid Kabistadong Vincent Villano direkta sa syudad sa may probinsya sang Iloilo. May kang tanan sining mando karon sang OIC Governor. OIC Governor gilisubong si Provincial Administrator inang Dennis Ventilasyon. Attorney Dennis Ventilasyon mga kabistado. No? Mayo man no? So, amo nang mando subong dapat hindi anay pagpasudlon dumilian anay. Ting pamangkot karon ti ko nagalupad abi karon ya pasulod diri sa aton anong tana pangbatuhon tana may kun mga bistado. Tanda na ta magtiro sila. Bistado. Mga nagalupad nga mga kuan mo nga mga domestic wild birds blane mga labi na mga tulabong. Bistado. Ang tulabong ni mga kabistado makakadto na di sa aton niya sa chimpo na sang daw bistado. Inang ano na sila gani mag-abot ri sa summer no. Bistado. Galupad gina sila pagkadto di sa aton niya. Bistado. Halina sila sa iban pungsod. Bistado. Tiya mo na sa mga kabistado ang ato sila nga pamangkot kay kung maglulupad na sila pagkadto di sa aton paano to sila matupunggan man. Bistado. Pobot sila nga mapunggan naton ang mga ginapang transport lang pagkadto di. Pero kung mga nagalupad na iya nga halis kahawaan to pagkadto di sa aton mga dakit ni ning bistado. Wild duck blane, mga wild duck ni hindi man kasi sila nga drig ni sa aton tanan. Bistado. Ito man na sila sa iban mga pungsod nga karadto, mga lawig ni sila maglupad mo. Bistado. Mga ilabi na mga tulabong ganiyo kag iban pagid nga mga klase sang bistado. Mga fish mga kabistado nga daw kadelikado base kung may mga dala nga bird flu mga kabistado. Bistado. Bird flu nga daan niya makalaton sa tawo mo.
Ang muna nga daw ay kita nakulbaan niya parte sa way kita nakulbaan sa mga inang ASF ni o kuning African swine fever nga ni way tiyan nakulbaan. Kita nyo pag porke festival sang Liganes kag uton. Reklamo mga tao way bakal sang litson. Way nila nadlok yung magkaon baboy San may ASF pa kay man nga balaan man nila nga hindi nga makahalit sa lawas ang tao ang ASF ngini. Labi na gid kun bakod imo immune system naka-Iberian capsule kabe. Sisi ulan ng mga ASF na yan. So, hindi ba? So sa sini mga tinion may kabistado sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag information. Check naton una ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Boni Sumblinggo daw may kaso sang ano lang, unahon tabi si Joswabi do may sunog kuno to sa area to sang probinsya sang Capiso, sudad sang Ruas. Pwede na sa ka-report subong. Very check naton mga kabistado. Ang report to may sunog to subong on progress no sa may area sang sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz mga kabistado. Kaling kay may kuano muna nga medyo na ulihi sa naton ngayong pabalita kay may exam pa to sa Gina. Tapos na guro exam niya. No? Check naton da may sunog dito sa syudad sang Rojas sa subong sa probinsya sang Capiz mga kabistado. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua, go ahead. Mayong udto kabistadong John no isa ka action. Proceed. Isa ka sunog karon no nagiparahan diri kanipatan sa aton nga mga katapos nga Bureau of Fire Protection sa Bisadon John sa pagapalong piningambitan nga tunog diri karon sa may area sang barangay Abaybay Boulevard sa Bisadon John sa diin isa ka poste nga nagatindog sa may higad sang kuan sang karsada sa poste ka Bisadon John mo pasulod sa may airport nasunog sa Bisadon John. Ay sa karon nari nagapadayon pa ang investigasyon sa aton nga mga katapos ang Bureau of Fire Protection sining nambitan nga sunog din ini nag-spark ini nambitan nga sunog sa karon kag gilayon man nga napalong sa aton nga mga katapos ang bumbero kadi sa Luzon. Di mayo kay dasig managali kag puste managali na sunog hindi managali pamalay. Poste kadi sa Luzon ang poste di higad sa may airport subong. Nasunog kadi sa Luzon kag sige daging palong sa aton nga mga mahugod kag mapisan nga mga fire protection kadi sa Luzon sa mga bumbero. Mga ano tingalahan naton nga gintawag ni sila nga mga kwanman nga mga inang fire taga Bureau of Fire Blane nga gintawag sila nga fire truck no. Ang hindi bala ang ano ganing unod sang kwan ano ganing unod sang karga sang kwan sang truck nila ano ganing karga na sina tangke kadi sa Luzon nga may tubig no, hindi bala karga na tubig tinga nga gintawag na nga fire truck dapat gintawag nila na nga water truck. Yes, sir, Rabi Saldo, no? Amo man ang akon nga ginakuha na mo man ang akon subong ginakuha sa ulo kasi fire truck man naman dapat water truck. Tapos ang mga ang mga fireman pagid hindi lang nadalan na hose sa tubig man yapon. Oo. Tinga nga tawag sila nga fireman, dapat tawag sa ila waterman. Ang Saldo, no? Muna. So, nga balita dito sa Sudan sa Roman sa Kabisalan John Kadungan sa pag-preparar sa aton nga sinadya sa laran na karon no mag-coverage kita kini sa aton nga mga live viewers sa karon nga nagatutok dira mag-subaybay kamo no sa pagbukas sa aton nga Christmas decoration diri sa direktal no sa may Sudan sa Rojas magasiga no magapawa karon sa gabi pasado alas 6 Kabisalan John ang Sudan sa Rojas Kadungan sa pag-celebrara sa nga palaboto naton nga sila sinadya sa halaran na 2022 kami sa Donjon at atong iban nga makotoran sa karon diri sa pagbantay sa sini karon nga pagsiga kag may ara sa karon ng pinasay sini ang ginabantay sa tanan tagang nanamian ay no kami sa Donjon balaan mo man kag basi isa ka man sa na-excite nga maglantaw karon sang fireworks maglantaw karon preparar ni Mayor Ronnie Delibas nga pakita sa aton nga mga kauturan sa karon nga magtambong no kay sa dugang diri aton kabintanon ko na ang preparasyon plastado na ang aton nga mga Christmas lights so with Christmas decoration with Christmas lights kabintanon ko na kagari kita itubong diot sa may main gate campus sa may atubang ng katedral kakataton nga mga negosante mga market vendors naton nagailiran na no nagaplastar na sila mga baligya kung ano ang mga baligya nga may ari sila di karon
Kabistado John sa edad sa karasatahon, no? Sa sining matilion. Ate, sige So makuan kami mabantay kami karon sa gabi kay malantaw kami sang imong live coverage dira sa siyudad sang Rojas sa second day sang kahiwatan sang aton sining nga sinadya sa halaran dira sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz Kapistadong Joshua. Yes. Sige. Yes, Kabistado John, tama ka na, no? Amo na ang aton nga bantayan karon na. Kay company amo ning pinakauna sa karon Kabistado John sa sulod sa pinakatuig nga kuan kita no bako kita sang pamahog ni COVID di subongo makasagila kita pamagi sa aton pag-welcome paganduraw sa sa ulog sa sinadya halaran diri sa siyudad sang Rojas Kabistado John. Okay, sige. So, good luck kag enjoy no sa mga taga siyudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz i-enjoy ninyo ang inyong kahiwatan sang sinadya sa halaran. Dapat wala irinaway wala wala gamo dapat sadya-sadya lang. So pa Kabistado John, daw hindi naman guro na matabo kay may gina-deploy no si Mayor masobra 200 ka mga aton ng kapulisan karon na magabantay diri sa siyudad sa Rojas para sa pagbibil sang kalinong kakapaway man niya sa aton nga palibot Kabistado John. Ati may kayara man si Aaron Palumo ang aton nga chief of police ang siyudad sang Rojas taga diri na taga Kalinog na. Okay, Kabistado John, no? So para mo lang na madulong balita direkta diri no sa may siyudad sang Rojas. Popo ng patrol ini si Kabistado John Oaxaca. Sa balita sa serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kay Kabistadong Jos Oaxaca, report direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz mga Kabistado. I-check na to na mga balita naman kaga information mga Kabistado upod sa kay Kabistadong unahon ta si Kabistadong first time kamo ni makabati siya sa mga balita ka information halin sa kay Kabistadong Aaron Refuyo no. Siya ang aton nga bag-ong correspondent diri sa siyudad sang Iloilo Iloilo City mismo si Kabistadong Aaron or Aaron no. Aaron guro na kuno kay duha ka bilog letter A ang puno sa ngalan niya. Si Kabistadong Aaron Refuyo. Mga Kabistado, i-check na ton sa sining mga tinion diri sa ato sining pangalagad mga Kabistado, no? Standby Kabistadong Aaron. Check ta ang iya sining mga balita kaga information mga Kabistado. Kabistado. Diri ta siya pa agyon no, itawagan sa iyang linya para nga makuha ta ang iya sining mga balita kaga information na mga Kabistado diri sa ato sining pagpangalagad no, most especially ang drug by bus operation no diri sa may distrito sang Lapas kag drug by bus operation sa distrito sang Haro. Bistado. So daligi lang daw lang alang pa si Aaron siguro ay si Kabistadong Boni lang na unahon ta no kay daw lang alang si Kabistadong Aaron. Okay, Kabistadong Boni sa mga balita kag information diri sa ato sining pagpangalagad. Bistado. Unahon naton nakadara sa aton oras mga Kabistado 35 minutos na ang nakaligad sa alas Bistado sa alas 12. I-check naton ang dugang na nga mga balita kaga information nagikan sa kay Kabistadong Boni Sumblingo sa sini nga mga tiniyon. Bistado. Okay, lang do ay siyaw. Ari na. Okay, i-check na to ng mga balita information nagikan na kay Kabistadong Boni Sumblingo. Bistado. Kabistadong Boni sa report mayong hapon. Mayong hapon na Kabistadong John no ating aristar sa kapasitan sang Haro PNP ning suspect na sa Indonesia nagabaligya sang illegal nga droga kung hindi suspect diri ning kilala kay Rafi Haseldo no. 29 anyos, ini siya ang silbi sa barangay railway. Distrito Yakang Lapas, ito din matak na alas ito,
Hindi siya ang bypass operation pagkatapos sa kapulisan dira mismo sa may Zone 5, Barangay San Isidro, Distrito Sangharo. O sabihin na recover siya ang bypass money kag duwa ka sachet nga shabu nga nagabugat sa 5 grams kabisadong John nagabalor ini sa 20,000 pesos, no? So sabihin na recover man ang bypass money sa sining suspect. So sabihin siya ang gimbaklan sa katapos ng kapulisan sa Shabu dito sa may barangay San Isidro sa distrito Sangharo, Kabisadong John. So ini nga suspect, no, yara subong sa karsel sa Haro PNP. Dugang nato pagid Kabisadong John, kagapon ni natabo nga ambos interview tani, no, sa katapos ang taga LTO isa yata persona nagpalapit sa ka magreklamo, no, yung dakop siya sa LTO okay lang tani Kabisadong John nga yung dakop siya o galing din sa mana sa istorya nga nakainom nagadruga ka okay lang tani kung sa biktima Kabisadong John te ini nagreklamo gid sa aton kagapon. So nakuha naton naka-interview kita siya tapos no dako mga netizen naton kag mga viewers ambal nga do hindi maayo ang ginahimo sa taga LTO sa pagdakop Kabisadong John ang natabo ining pagdakpanay, no, dito sa may distrito sa lapag Kabisadong John. Ang basang aton complainant na mareklamo gid siya sa opisina sang LTO Kabisadong John. So ang balbuti niya pamatudan mo nga hindi ka hubog, no, nga halin ka sa imong trabaho, picturean mo imong time out dito, agad mapakita mo dito sa taga LTO nga wala ka nakainom kag wala ka nakadruga. Amo na ang pagtulok sang taga LTO. Nakuhaan niya sa kwan. Nakuhaan niya ngalan to ang nakuhaan niya ngalan ang taga LTO to kung sino nga personnel sang LTO to. May kay para nga mapahimuan naton sang formal complaint para nga mareklamo naton ni ang personnel nga ini sang taga LTO Nakuhaan niya ngalan kag apelyido to. Kung Kabisadong John, ipalo up ka na, may mga picture makita, ipakita, kasi sila kung nakilala nila, salamat isa nag-atag sa picture sa ato sa Japon, no? Di, pero sa pagdakop bala to Kabistadong Boni, kundi pagdakop sa iya, kundi ginhatagan na sa siguro sang sang resibo, kung sang temporary operators permit na o kung ng TOP na bla, hindi bla daw ginatagaan na sang resibo. Nakabutang na to kung anong ngalan kag apelyido sang taga LTO personnel mo. Ati lamo na dapat pangitaon taga kwaon tatong ngalan kag apelyido para nga in fairness sa iya pasabton ta sa kag pahambalon kung anong rason niya kag kung ano ang iya sining nga mapahayag may kang tanan sa reklamo sinisang complainant naton nga nagpa-interview sa Radyo Bistado kagahapon. Yes, Kabisadong John, no. Amo na gani nga tuno sa aton nga persona nagreklamo sa aton nga okay lang tani nga ginakop no nila ding info ng motor ko galing kay pamanas ko sa namo nang istorya. Amo na Kabisadong John, no, damo gid nag-react kang aton nga live sa hapon Kabisadong John, no. So amo ni no ang aton nga natipon nga balita, no, sa siyudad sa Iloilo ang bypass operation kag reklamo sa isa ka persona sa taga LTO nga nagadakop sa iya Kabisadong John. Ako naman ninyong Kabisadong Boni Sumbingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Pero salamat kid sa kay Kabistadong Boni Sumblingo sa mga balita kag informasyon mga Kabistado. Gusto naton nga gusto naton nga inang kwaon ang interview o kwaon naton ang pahayag sini mga Kabistado sang taga sang taga LTO man. Parang balaan ta man no kung ano ang ilang side. Kung bala
ang balasihan kag kun ano ang ila sini nga balasihan mga kabistado may kang tanan sa pagdakop ti why man ga reklamo ang complainant why man nagreklamo ang gindakop siya no okay man lang sa iya nga gindakop siya ang lain lang Pistado! sigin paamanan pa sa isang istorya nga hubog siya kag nakagamit siya bo Pistado! kagamit illegal drugs Pistado! nga kung sa diin ang hambal sang complainant nga halin sa trabaho ya gani mo Pistado! so why siya nakainom kay halin sa trabaho ya Pistado! kag mapamatud-an niya man nga why siya gagamit illegal nga droga Pistado! amo na siya ang mga tinaga mga kabistado nga Pistado! nagadakop nagadakop ka na sa tao pagkatapos paamanan mo pa yabla istorya ho Pistado! hindi man manami hindi bla Pistado! no so amo ni ang complaint sang ato sini nga complainant kagahapon Pistado! nga nagpadulong sa Radyo Bistado agod nga magreklamo Pistado! amo nang problema kay mangdakop na kamo pagkatapos paaman-aman pa kamo istorya Pistado! na wala man lang kamo sang pamatuod Pistado! na may tani pala kung may pamatuod kamo kay Pistado! paano nang yung doktor ang taga-kuan man ang taga-LTO subong man Pistado! di ba doktor makadeklarar nga nakainom ang tawo Pistado! doktor nga kuan nga makatestify kang makasiguro nga naka-illegal drugs ka ilabi na gid kon Pistado! paidalom na ikaw sa ginatawag naton nga laboratory test o kon ining Pistado! drug test mga kabistado hindi bla Pistado! interest nga hindi ta masiguro nga why siya ma-drug test kag wala sang resulta hindi kay mo pwede kahambal nga addict na siya nagkagamit na sa shabu o hindi bla Pistado! so muna dapat mangin responsable makita nga klase sang mga otoridad Pistado! kay kita nagapa-implementar sang aton sini nga otoridad kita nagapa-implementar sang aton nga kasuguan Pistado! pagkatapos kita man ang mga nagahimo pa sang mga inang kuminto nga wala man kita sang otoridad Pistado! kung magdakop di kay pasibangdan mo pang tao nga nagasyabo Pistado! hindi man na sa magreklamo kung tuod nga nagasyabo siya Pistado! hindi ba hindi man na sa magreklamo kung tuod nga mareklamo pa na sa man Pistado! mambal siya nga tuod man to ambal yan lala pa kung may reklamo o hindi ba Pistado! so muna kasimple mga kabistado nga to sining mga kagato sining mga dapat nga tandaan nga himuon o tandaan nga leksyon sa nga to sining mga otoridad mga kabistado. Oras naton karon nakalabor kita sa 50 or 45 minutos na nakaligat sa alas 12. Shout out sa kay Burdoy. Si Burdoy gliga pa matis bunda sa may si supermarket no. Sa kay Noni Palma Puniel mayong kuan man no, mayang hapon kay sino pa si Arnold Mendoza galantaw na kuno subong ang iya sini nga mga friends kay gin-share na niya nga ato sini nga programa. Very good no. Thank you Arnold Mendoza. Kay Christopher Yanguas, Allen Peter Simura, good afternoon. Kay Angie Vasquez Tan, good afternoon idol. Naga-watching naman dyan si Pilasol, Manarang, kay Hermina, watching in Guimaras. Okay, kay Christopher Manyo, watching from Cebu, Lapu-Lapu. Paho Idol, Sir John, good afternoon. Okay, God bless. Kay Sami Amor, mayong hapon man, kay Sami Amor. Kay Ariel A. Fanugan, watching from Dumalag, Capiz. Kay Nilo Loredo Gamusa, kag sa kay Reynold Godilano. Okay? Mayong hapon gid sa inyo tanan-tanan. And sa mga viewers naton nga mga viewers naton sa June Kapulot News Live. Salamat gid sa inyo sini nga pamati no kag paglantaw diri sa ato sini nga pagpangalagad. May latest nga balita subong no parte sa kay Bong Navarro galio no si Bong Navarro mga kabistado ginhatagan sang tsansa sang korte
ilabi na gid sang Taguig Regional Trial Court nga maka-post sang iya sini nga bill o kon makapiyansa sang balor 1 ka milyon ka pesos. Mo grabe 1 ka milyon ang ang piyansa nga gin allow, no, ginhatag kag gin-allow sang Taguig Regional Trial Court sa kay Vong Navarro, ang artista bla nga sa Showtime bla, si Vong Navarro bla, no? May kang tanan sa gin-file sa iya nga kaso nga rape si atong si Cornejo bla, si sino ganing alin, si Janice, no? Cornejo nga nag-file sang kaso nga rape kontra sa kay Vong Navarro, mga kabistado. So gin-allow siya nga makapiyansa, pero ang iya nga piyansa 1 ka milyon. 1 ka milyon ang piyansa nga gin sa iya nga gin hatag sa iya nga para lang gid nga makapiyansa o kung makagwa siya or para sa iya sini nga temporary liberty. Kaya ni Vong Navarro na 1 milyon lang na. Pistado! Sala na ka hosting sa program niya sa nga galing daway naman way naman galing EBS-CBN, no? Kay sa EBS-CBN siya nga host ni bla. Daw matiko daw buligan man siya ni ni Senator Raffy Tulfo kag ni buligan man siya ni Senator Raffy Tulfo kag ni ni Senator Robin Padilla. Pistado! Daw mo nang mabulig sa iya si Senator Robin Padilla, Senator Raffy Tulfo, Pistado! kag ni sino pagid, no? Ni President Bongbong Marcos. Pistado! Buot silingon sa ginhatag nga bail bond nga 1 million pesos para sa kay Bong Navarro Pistado! para makagwa sa iya sining sa prisuan bilang para sa iya nga temporary liberty. Pistado! Nagapakita man kabistado nga may posibilidad Pistado! nga ang evidence of guilt is not strong. Pistado! Hindi balaway na heinous crime ni sa mong heinous crime niya ang rape nga kaso. Pistado! Sini pwede ka piyansa no? Pag nakop si mo yung prisuhon kagini hindi kanya ka piyansa sini. Pistado! Basta rape nga kaso, no? Tiariya ginatagan sa nga tsansa nga maka bail, no? Maka-post sa iya sini nga bail 1 million pesos Pistado! for his temporary liberty, mga kabistado. Pistado! Sabi nga no? Laban-laban gwapo ni, no? So aton ina mga kabistado nga sundon ang balita parte sa kay Vong Navarro, mga kabistado. Kay amo ning ginasunod man sang halos tanan. Pistado! Ang kaso ni Vong Navarro kay nag-intra na ang mga pila ka mga senador. Si Senator Raffy Tulfo din naghambal nga buligan niya ni. Pistado! Si si Robin Padilla, si Willie Revillame gali. Pistado! Si Willie Revillame kag si Raffy Tulfo do mo nagaplano kag mo naghambal nga mabulig sa kay Vong Navarro. Pistado! Sa iya sini nga kaso, mga kabistado. Para sa iya temporary liberty, pwede siya makapost sa iya sini nga bill o kung makapiyansa siya sang balor nga 1 ka milyon ka pesos. Pistado! 1 million. What is 1 million para sa kay Vong Navarro? Pistado! What is 1 million para kay Raffy Tulfo o kung sa kay Willie Revillame? Pistado! No? Mga 1 milyon na simple na base mambal guro si Willie nga niya. Call! Pistado! Ako na mapiyansa kay Vong Navarro para makagwa siya. Pistado! O hindi ba? No. Pistado! Oras na ton, mga kabistado, nakalabor kita sa inang 51 minutos na ang nakaligad sa alas 12 diri sa aton sining pangalagad mga kabistado, no? So sino pang si Aaron, ma-report si Aaron, si kung kuan siya. Namagwan siguro kay nubag-o plano. Check na to, no? Kung magahatag sang balita kag information galing sige, i-briefing talan siya anay antes sa go on air siguro. Pistado! Diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado. Pero may bag-o kita nga reporter si Aaron Pistado! Rifuyo, mga kabistado, diri sa aton sini nga kuan siya, bag-o na ni siya nga kabistado group. Pistado!
Miyembro na ni siya sang pamilya sang Radyo Bistado, mga kabistado. Bistado! Okay? Sige. So, sa ato sini nga pagpangalagad, mga kabistado, ikuha naton, basahon naton na mga mensahe halin sa ato sini nga mga viewers sang aton mga sang aton nga Radyo Bistado nga nga Facebook page. Bistado! Basahon tanay, no? Kay ang sa aton nga GCNL, tapos naman aton basa. So sa Radyo Bistado naman kita mabasa, no? Daligid lang ha. Kay pangitaon ta ang aton nga Radyo Bistado nga Facebook page, no? Kay diri naman kita mabasa sang mga mensahe diri sa aton sini nga pangalagad mga kabistado, no? Okay, daligid lang ha. Is na, di na to. Kitaon tanay. Okay. Hindi. So, okay. Hari na. Basa tanay mensahe halin sa ato sini nga mga viewers sa YouTube gali niyaw. YouTube ta, makita tadi sa YouTube man naton mga kabistado Okay, are. Sakay Kian Kyle, ang bantay sang Iloilo kontra illegal Bistado John, mabuhay ka idol. Thank you. Kay Yolanda Diamante, thank you. Kay F. Cormida, ayos yan idol John. Good news for Bong Navarro. Okay? Kay Nelds Diraco, inang shout out watching from Balasan, Iloilo. Sa kay F. Cormida, wow, sila nga to. Okay? Sige. So, iban di ko mabasa pa kay medyo hina-hina ang signal na kundri sa Radyo Bistado nato sini nga mga viewers. Okay. But anyway, sa ato sini nga tanan-tanan nga mga kauturan, sa ato sini nga mga viewers nga nagapag-iupod diri sa ato sini nga pagpangalagad, salamat kay sini nga pagpag-iupod, no. And ang sa aton nga regali, no. Sa kay good PM John Caps, pagreet naman kay Miss Judy Tambanillo, kay gapamati gito siya sa imo halin siya kay Arnold Mendoza. Okay saka kay Gloria Morante Ostalero, she watching always, thank you. Kay Nelds Diraco, shout out watching from Balasan, Iloilo. Kay F. Cormida, Yolanda Diamante, kay Kian Kyle, good afternoon man. Kay Hermie Catalunya, maayong hapon. Kay Maika Me Benedicto, maayong hapon man. Kay Lex Daned, sila nga hello mayor. Kay Lacson Painting Jobs, maayong udto idol, patamyaw man ta idol, God bless. Kay Gilbert De Leon, maayong hapon. Kay Abby Tauros, good morning kabistadong John, sila nga to. Kay Jerome Pamosino, insakto kay idol, mayo pa to ang panggobyerno ni Tatay Digong, di hamak nga sa kampyon no? Di hamak ka kampyon ang sa kay Tatay Digong nga pagpumpamuno Kay Dailin Gamusa, mayong hapon man, kag sa kay Yolanda Diamante. Okay? Sa akon nga paglantaw, pwerya lang sa wala na akon maabtan nga mga presidente Ang naabtan ko nga presidente actually si Kwan Mong. Nga inang daw may buot na ko bala, no? Naabtan ko nga presidente nga may buot ako, nga may buot na ako, daw may buot-buot na ako gamay. Si Kwan, si Ferdinand Marcos. Siya ang naabtan ko nga presidente. Bistado! Okay, natawo ako is 1972. Bistado! So natawo ako 1972. Kwan gito nang deklarasyon gito sang martial law. Bistado! No? 1972, martial law. No? So, ang presidente sa Tos Marcos. Bistado! Sang may buot-buot na ko, nagaedad na ko siguro do mga anom, tubtob, pitok tuig. Bistado! Si Marcos, siya gyapon ang presidente. Bistado! Hindi pala naglaya si Marcos sa pagka-presidente,
daw 1986 sinibla. Pistado! Nagbulos si Cory Doy, no? Si Cory Aquino. Pistado! Tapos adto daw ang madumduman ko lang gid nga presidente nga daw kampiyon gid nga presidente si Tatay Digong lang. Pistado! Si Cory to tiway man tupa to. Pistado! Pagbulo siya sa kay Marcos mga kabistado. Sang time ni Marcos gani may mga pagkaon pa may gani nga mga burgor kag kwan sa eskwelahan, kay eskwela na ko grade 1. Pistado! Dumduman ko na sang grade 1 ko ginapadala kami nga pirmi sang inang baso kag kutsara. Pistado! O hindi gani pinggan bla nga yahong kag may kag kutsara ginapadala kami sa eskwelahan. Pistado! Kada hapon gakaon kami amon niya sang burgor kag kwan inang kunili burgor gani nang arroz caldo blang nga burgor. Pistado! Hindi gani amon ang amon kaunon ang burgor mga kwan yung mga inang pulburon bla niyo. Pistado! Yellow corn nga gin pulburon nga gin butangan sang gatas nga non-fat. Pistado! Kaya bla mo nang ginapadala sa amon tapos may ara pa kami nga libre nga pagkaon nga mga tinapay itong mga pandesal to. Pistado! Sang amo sa nga time sang time pa ni Marcos na eskwela na ko grade Pistado! grade 1 ako. Pistado! Ti pagabot ni Cory to nagkaladula man to, no? May mga agrarian reform siya, ti way magkamik pulos. Pistado! Kami nga mga kwan, kami nga pamilya, amon pamilya puerti kapigado, no? Puerti sa amon kapigado, ang amon nga pamilya pigado as in pigado man nga. Pistado! Ni duta way kami listaran nga duta mo, no? Star kami sa una duta gar kila pa kami tagpulo pisos ang tuig, no? Pistado! Para na magkapatindog sa balay namon sa duta nga ginaistaran namon, no? During that time. Pistado! Chimpo ni Cory to. Sa din mga agrarian na to sa una tiway makami duta ang gipangatag sila to. Pistado! Hasta nga naglabot sa kay Ramos. Pistado! Nibla pagkatapos kay Cory, nibla si Ramos dayon, no? Nang idsa-idsaya to. Pistado! Katapos nagbulo si Irap, may pagani si Irap to, mukaon pa kami to daw madawa-dawa sa kay Irap mo. Pistado! No? Sang chimpo ni Irap Estrada, no? Maayo pa gani ito sang si Irap, no? Kaya iya nga hambal nga Irap para sa mahirap ti dumayo man. Pistado! Pagbulos mga kabistado ni Pinoy sa ni Gloria to ti, no? May 4 piece to pero ti sa 4 piece nga to, sang time mga kabistado ni kwan ni Gloria ti medyaman na ako. Pistado! No? So masarangan ko na nga magbuhi ang amon nga mga membro sang pamilya. Pistado! Kakaon-kaon na kami gawa tit dawa-dawa during the time. Pistado! Dati nakatrabaho na kami nangita na kami ideya. San wag tapos sa eskwela da kuan man. Pistado! Nakaulo ubra man kami, no? So hasta nga pag-abot ni kuan nagbulos si Pinoy. Pistado! Nagbulos ni Pinoy titi puro matanan to mga puro masugi to sila man lang to ang ila man lang ang mga kaalyado, ila man lang grupo ang nagmanggranon, ila man lang grupo ang mga nagdawa-dawa. Pistado! Pangabuhi o hindi bla tanan nga mga racket to ila man lang tanan-tanan to daidrilon kag iban pagit. Pistado! Ila man ang grupo ang nagkuan ang nagmalanggranon, sila man na to nagdarawa-dawa sa natatunan tanan-tanan to. Pistado! Ang mga tao, yung mga pigado, duway man tupo, duway man katilaw gisang kadawa-dawa ang pangabuhi. Pistado! O hindi bla? Hasta ang peace and order situation mga kabistado daw pertik budlay man nga. Pistado! Damo sa mga hilod apanay, damo sa mga pinatsanay, damo sa mga drug addict, damo na sa mga gapurulang kalimutan, mga sumbis. Pistado! Sa mo sa tunga time ni Pinoy, hindi bla? Pistado! Subong mga kabistado, pumungko sa to si pagkatapos sa to bumulos si Tatay Digong. Pistado! Pagbulos Tatay Digong nagtawhay man Pilipinas. Pistado! Di ba? Nagtulutawhay ang Pilipinas, hindi ba? Gamay katama sa mga insidente ng mga lagko katulad sang Pistado! ang mga pinatsanay, ang nagkakalamatay, puro may mga records, puro may mga kriminal. Pistado! Hindi kaya ang nagkakalamatay, mga inosente. Hindi kaya ang nagkakapatay, ang maging biktima sang rape, ang maging biktima, gin panglugos, kagin pamatay, mga ginapang sulod ang balay nila, kaginapamatay sila, kaon ang mga pagkabutang nila, mga gamit nila. Pistado! Hindi na yaamo ang kalapatay sang time ni Digong. Pistado! Ang nagkakalapatay, ang mga kabistado, puro tanan mga kriminal, mga abusador. Pistado! Amo na mga kalamatay, amo na kung nga nagtawhay ang Pilipinas sang time ni Digong. Pistado! Tahap ang mga kriminal sa paghimo sang krimen. Pistado! Tisubong ari naman bumulos naman si Marcos. Pistado! Nagapati kita nga si Marcos ang magaupod kag magahimo sang sundon, no? Kag kinanglan labawan niya pa, no? Labawan niya pa ang performance dapat ni Tatay Digong. Pero subong pa lang mga kabistado. Pistado! Makita naton nga daw Pistado! ti akon ang akon nga ginbuto kag ang akon nga gin
nga ginpangampanyahan para magpresidente si Marcos man mo. Pistado! No? Para tungod kay si Sara Duterte ang nag-upod siya. Pistado! Kaya nga aton siniya mga kabistado yung gusto ya si Sara Duterte dapat ang presidente mo. Pistado! Ano mo nagkaroon kay nagbisi presidente lang siya ni Marcos. Di kundi siyempre mapilitan ka na lang nga mag Marcos kag mag Sara kay si Sara ra siya hindi ba? Pistado! Oh, pero subong daw ang performance, subong daw kulang haw. Pistado! No, tiba si kung kapamati dira si Presidenta Bongbong Marcos. Pistado! Balik daabi ang mga tao nga mga sinsiro sa imo di sa palibot. Pistado! Hindi kaya ang mga nagapasipsip si imo. Pistado! Kung imo lang tawon no, basi maguba ka da sa kay Boyeng Rimulya. Pistado! Ang record ni Boyeng Rimulya to sa may kwan? Pistado! Sa may Cavite, mga kabistado. Pistado! Hindi ba? Kamusta nyo kanong record sa mga Rimulya to? Pistado! Mga sindikato man Muriones, tigarapon ni Santissima Pistado! Nga kon pa kilalang migo ko niya pare. Nya siling ko pre kilalahay sila ni Amuniho ni mo to. Nya ti balo ka pare. Sindikato man mo ni kilalahay ang sindikato kilalahay ginaya. Pistado! Basi maguba ka ni kay Boyeng Rimulya nga sige nimo ka dampig na si kay Boyeng Rimulya ne. Pistado! Sigihon ni dampig ni President Marcos sa kay Boyeng Rimulya ni laban-laban. Pistado! Dire gini sa mawasdak mo sang ubray nga nimo. Pistado! Ano abi kay ano may utang nga kabalasan kay Boyeng dako gid utang kabalasan kay Boyeng Rimulya nga. Pistado! Yunis tigara po ni Santissima ang bata ya nadakpa na sa illegal drugs pagkatapos sigihon mo pa na. Pistado! Why na kita tiempo may kabistado ri sa ato sila nga pagpangalagad. Mura nanay Okay? Sa kay Dailin Guzman Galida mayong hapon no. Thank you. Si Yolanda Diamantel niya 2 months ka palang idol pag declare sang martial law gani 2 lang kok bulan. Kay July ako na tawo mong ti September ang deklarasyon sang martial law no. Si Ivan Monares niya adlaw na idol imo programa. Yes, nag-adlaw na ko pero don't worry basi pila kadlaw balik naman tas gabi no. Depende sa kuan depende sa trip. Tingala man ko nga daw jutay na kamo kay way kamo kabalo galing adlaw na ko program no kay kung gabi way na pero sige lang kuan lang kamo ano gani na nang review lang kamo sa aton sini nga programa diri sa GCNL sa kag sa Radyo Bistado kay makita nyo man nagyapon ang aton sini nga programa. Okay? O sige sila ni Gloria Morante Ostalero, sila nga saludo gid kuya kay PRRD. Correct. Kabalo ka mo si PRRD. Ang iyabi nga pagdumala inabala ang wala sang personal nga interest. Ang iya nga pagdumala straight diretso serbisyo publiko gid. Wala siya sang ginapaminsar nga personal interest kag labi kag labaw sa tanan. Wala siya sang ginalantaw nga utang nga kabalaslan sa kun kay sin-o nga tawo. No? Amo na ang rason kung nga naging straight ang iya nga pagpalakat sang panggobyerno kay wala saya nagalantaw sang iya nga utang nga kabalaslan. Pistado! Kay ginpadaog siya sang tawo. Pumuluyo ya mo nagpadaog sa iya. Amo man na gani dapat kung tanhimuon ni Marcos. Pistado! No? Sa kay President Ferdinand Marcos Jr., hindi ka dapat maglantaw sang utang na loob o kung utang nga kabalaslan sa mga leaders mo sa palibot nga nag-volunteers sa pagpangampanya para sa imo. Pistado! Kay kung hindi ka gusto sang tawo, hindi ka mangyapon magdaog bisan anhon pa nga piga-piga sa mga lideres mo. Pistado! Sinuda nga mga nagapasipsip sa imo, day Boyeng Rimulya, day kung sinuda nga nag-leaders da para nga ipangampanyahan ka. Pistado! Kung gusto kag kung hindi gusto sang tawo sa imo, hindi ka mangyapon magdaog. Pistado! O hindi bla? Magluwas gid lang, no? Kung nagpamakal ka mo kwarta. Pistado! Tiway man kamo sa maging pagwa nga kwarta, kaya kung nagka-insindi nga mising ko wala kamo sa ginpagwa nga kwarta para nga magpamakal sa mga butante sa bilog nga Pilipinas. Pistado! Kay kung nagpamakal kamo sang kwarta, nagpagwa kamo sang kwarta, laban-laban, na pierdis Jerry Triñas de Sililo. O hindi bla? Pistado! Tiyan mo na.
Way kamo sang dapat nga utang nga kabalaslan diri nga pamisaron nyo nga nag-unag may kabalaslan kamo sa kay amo ni kay tungod nga nagpangampanya para sa inyo mo to hindi na dapat amo na Pistado! tapos ng eleksyon dapat straight kamo sa inyo sini nga programa para sa pumuluyo pareho sa kay Tatay Digong. Pistado! Lantawas Tatay Digong. Kay wala siya, mga kabistado, nagapaminsar sang utang nga kabalaslan sa kung sino to ang nagpangampanya para sa iya. Pistado! Kita nyo na pang-inkwentro yung mga big time diri sa syudad, diri sa Pilipinas, mga dagko, mga Pistado! manggaranon ka mga big time nga mga tao diri sa Pilipinas. Siya, way siya sang ginatingala, way siya inahadlok, no? Gabato siya kay man nga, hindi siya hold sa mga big time nga mga oligarko di hindi siya hold. Pistado! Sa rason nga wala siya sang utang nga kabalaslan, no? Kay wala siya nagpangayo-kayo para ipangampanya ya sa nagligad ng eleksyon. Pistado! Diba? Amo malan amo, no? Dapat wala ka balasang utang nga kabalaslan, no? Kay kung may utang ka nga kabalaslan, tinatural, may ara ka sang ginatawag nga political accommodation hindi ba? Pistado! Ilan tawato kay mga amigo, yato ganito, naghimo katuntuhan, pinangkakasya dayon sa serbisyo, hindi ba? Pistado! Daw ano ika-amigong iban nga mga tawo to? Daw halos damo-damo sa mga amigo nga pinangakasya mga kabistado, mga classmates iban, mga kabro ya iban. Pistado! Hindi ba? Bangod ka naghimo sa katuntuhan. Pistado! Tidriya sa aton ano ni si Buyeng Rimulya mga kabistado, gagwa ng pagkatunto ya pagkaabusador yo. Pistado! Gahimo pagkatapos mga gagwa na pagkaabusador ya, lantawan nyo bilang mga background sa mga tao nga mga pinangbalik ya sa ilabi sa Bucor. Pistado! Ga ubra sang tarong to si Bantag ginubray ka tinuntuhan. Pistado! Lantawa, Pistado! mga kabistado, ako nagapati nga si Bantag ni straight nga tawo ni. Pistado! Kaya kung hindi ni sa straight nga tawo, laban-laban ni sa pagbutang ni Digong da. Pistado! Sa Bucor, no? Kung hindi ni sa straight nga tawo, hindi ni sa pagbutang ni Digong da sa Bucor, mga kabistado. Pistado! Galing kay titapos ng term Tatay Digong mo. Pistado! Te ano pa, nangita man idiya, nga magbulos man ining sirimulya ni, no? Mga kabistado, kilala naman ni katama sa ato sini nga mga pumuruyo dira sa iyang lugar. Pistado! Kung ano ni siya, kilala sa gani sa akon kilala. Pistado! Mga kabistado, hindi ni gani pag aksyonan ni President Bongbong Marcos ni Sirimulya ni, laban-laban amo gining makatuga sang kapahamakan ni President Bongbong Marcos ni Sirimulya gani. Pistado! Kay balaan sang tawo kung ano ang kapasidad kag kung anong abilidad di Bantag ikumparar no sa kay katapang kag sa kay Rimulya. Pistado! Pay na kita tiyempo mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad. Salamat sa inyo sini nga pagpagikupo diri sa ato sini nga pangalagad. Si Ivan Munari siya nga amo naman ni pagsunod-sunod ta sa imo idol adlaw man o gabi ang programa mo amo na iya no kundi lang tara ka manda. Okay? So, salamat gid sa inyo sini nga pagpagiupo diri sa ato sini nga pangalagad dinhi magkalipat sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan. Kung nagapangita kamo sang manugkayo sa inyo nga mga cellphone bala, mga gadget, mga digital camera nyo, mga laptop, no? Mga iPhone, mga Android cellphone, may mga guba na, may mga problema sina. Kadto kamo sa may G&G Gadget Repair, no? Ang G&G Gadget Repair ara na pahamtang mga kabistado sa may dalan sang or sa may SM City gid, no? Sa may cyber zone area sa third floor sang SM City Iloilo dito na sa may barangay San Rafael sa distrito sang Mandurriao, no? Kadto kamo to pangitaan nyo lang ang ngalan nga G&J Gadget Repair. Ara da pwede kamo da makapagusto kamo da sa pakayo ang manami dira kay kung magpakayo kamo dira mga kabistado, no? May resibo sila nga kuan bala nga gina issue
para nga kung pananglitan nga may gamay nga diferensya ng inyo cellphone nga ginkayo, pwede pa ninyo mabalik dito, no? May sukton kamo bla. Okay, kung sa mga hilit-hilit kamo, pagkayuhan yung tao amo ni pagbalik nyo, ipanginwala, ya pwede gid. Kay nga wala resibo. Bidi si kambal nga, way kunin kayo cellphone mo siya diba, sila lain to yung katuan mo. O di ba? Pwede yung mapanginwala. Lain niya sa GNG Gadget Repair nga, may resibo ka mo. Pagbalik nyo, hambalon nyo nato na resibo ko, yung pagkayo ko ni, may gamay nga diferensya gyapon. Daw ay gid manami gidaw. Pero actually, ang 100% nga mahambal ko sa inyo, mga kabistado, nga once nga ang inyo cellphone ang GNG Gadget and Repair ang makakayo sina, sigurado ko sa inyo 100% mabalik ang kakampyonon sang inyo sini nga cellphone. Pero kung hindi gid nila makayo, like for example makita nila nga daw hindi na gid masarangan, kag hindi na gid makuan bala madisponihan, prangkahon man kamo sina sang ilang nga technician. Mahambal ng technician nila nga, di pasensya gid sir, ma'am, hindi na gid madisponiran. At least hindi kamo mag-asa sang sa ibanda nga mahambal sila nga daladi kay kayuhon ta ti pulo pa andaron nila then pagkasunod nga daw patay naman guba naman balik naman nilaliwat si imo way ka sang ginatawag nga garantiya nga kayuhon nilaliwat kay waay sang resibo nan amo ina ang kampyon dira sa GNG Gadget Repair mga kabistado. Pistado! Okay, and of course hindi makalipata sa pag inom sang Everyoung Capsule. Ang Everyoung Capsule mga kabistado ang pinaka the best kag kampiyon, no, amo ni sang pinaka nami nga inang food supplement nga gina-rekomenda naton sa inyo. Amo na ni siya subong ang pinaka bag-o, no. Dapat way nagkamo sing iban pangapangitaon di. Basta gani food supplement ang paghahambalan, yari na mga kabistado ang sariling atin. Ang aton nga Everyoung Capsule. Ano ang mga mabulig sang Everyoung Capsule sa aton? Number 1 mga kabistado, ang mga benepisyo niya sa aton amo ni ay. Number 1 nga benepisyo, no? Ang ginatawag naton nga firing of neurons o kun ang pagpitik sang sentido para mangin manami ang electrical signal halin sa utok, no? Sa palibot kag sa bilog naton nga kalawasan. Pistado! Manami man ini para sa mga palaminhod sang ato sini nga kamot, baraso, hita kag tiil. Pistado! O silingon, nagadula ang aton nga mga palaminhod bangod kay manami ang aton nga blood circulation. Nagapalaminhod malang ang aton nga lawas mga unod naton. Nagapalaminhod malang ina kung hindi insakto ang circulation sang aton nga dugo. Pistado! Ikaduha, heart contractility o kung ginatawag naton nga pagpitik sang aton nga tagipusoon, manami nga blood flow sa bilog naton sini nga kalawasan. Kung manami ang paglibot sang dugo sa kalawasan, mangin manami man ang aton nga sexual function sa ilabi na gid sa aton nga mga kalalakinhan. Pistado! Kung siling nila nga buhay ang dugo, buhay ang lalaki. Pistado! Kag buhay na buhay ang babae. Lipay-lipay sila mong basta nga nagaarangka si Manoy. Pistado! Number 3, ang pH balance sang aton nga body fluid. Ginahimo niya nga slightly alkaline. Ini ang makabulig nga mangin hoben ang aton nga cells kag sa balanse nga pH hindi kaya magbuhi sang mga free radicals, virus kag iban pa nga mga bakterya. Pistado! So amo na sa ang kanamiton sang aton sini nga Everyoung Capsule. Pistado! Number 4, muscle contraction o kon nagapabaskog sang aton nga maskulo. Pistado! Para sa mga lalaki kag sa mga babae man, no? And number 5, ang ginatawag naton nga cell regeneration o kon ang pagpali o kon pagpaayo sang mga damage naton nga mga cells o kon ginatawag nila nga body repair. Pistado! No? So, amo ni kon nga ang ginatawag siya nga Everyoung Capsule bangod kay ang aton lawas ibalik niya sa hubin kay once mga kabistado nga may body repair o kon ginatawag naton nga regeneration o kon cell regeneration, gina-regenerate niya, ginabalik niya nung kalimbawa sa iya daw panday. Pistado! No, do panday blang kung anong guba-guba sa ato sini nga sa aton nga balay, ginapanday niya para mabalik para nga magnami naman kag makita ang katahom, no? Kung sa mga kwan pa, kung sa mga building pa,
nagkalaguba ng iya sini nga mga pinta, nagkraitom ng itsura sang pinta, ginapangakas ang mga nagkalataltal nga mga pinta kag pintahan liwat para nga magbag-o na maliwat tulukon. Bistado! Amo ina siya mga kabistado ang ginatawag naton nga cell regeneration nga function sang Everyoung capsule naton. Bistado! Number 6, makabulig gid siya sang maayo para sa aton nga immune system kay ginamarkahan niya sini ang dapat nga i-eradicate o kon kinahanglan to pa tapnaon mga kabistado sang aton sini nga mga antibodies. Bistado! Bot silingon sila ang naga-identify, nagamarka sang mga nagkalain-lain nga mga virus nga gusto magsulod sa aton nga lawas para nga pukawon niya, kagambalon niya, tundaan niya, imarites niya mga kabistado ang ato sini nga antibodies. Bistado! No, imarites siya aton sini nga antibodies, sini nga oy antibodies, may sulod to nga kuano nga inang virus birahon niya gid kamo na karon kinanglan preparahin niyo na, tirahan niyo na. Bistado! Tiginamarkahan niya na sa agtang pagkatapos i-shoot to kill Bistado! para nga mapatay mga kabistado ang virus nga magsulod sa aton nga lawas. That's why nagabakod ang aton nga immune system. Bistado! Amo na siya ang iya nga mabulig. Ikaapat, dako ang mabulig sa aton sini nga blood sugar kay may ara na nga calcium ang aton sini nga Everyoung capsule. Ang calcium ang nagadikta sa pancreas naton nga magpagwa sang insulin para nga balansihon ang aton nga blood sugar. Bistado! Okay? Number 8, nagapabakod man sang aton nga mga katulanan. Bangod kay ang calcium, amon isang importante nga kinanglanon, bastante kita sa calcium. Ang calcium mga kabistado, dapat imnon tagid, no? Kabudlay pangitaon sang calcium kay waay nagadevelop or wala nagahatag sang calcium, kag wala nagaproduce sang calcium ang aton nga lawas. Bistado! Dapat inom kag kaon gigita sang calcium para nga magapabilin nga mangin babakod ang aton nga mga tulan kag aton nga ngipon. Bistado! Ang calcium halos kalabanan ara sa ngipon naton nga pundo. Kung pananglitan nga ang aton nga calcium kulang mga kabistado, amo nagakatabo ang aton nga ngipon nagaitom, nagakalaguba, no? Dasig maguba aton ngipon kung kulang sa calcium ang aton nga lawas. Amo kag kinahanglanon abisang tulan naton ang calcium. Tikon wala na sang kwaon nga calcium ang tulan ta, ginakuha yang calcium sa ngipon para nga ibutang sa tulan ta. Ti karon kon mabuhin naman ang calcium sa ngipon ta, then amo nagakatabo mga kabistado nga nagakaguba ngipon ta, no? And madasig sa aton mabalda once nga kulang sa calcium ang lawas ta. So may calcium nga dako nga volume ang Everyoung capsule para makabulig sa aton nga mga tulan. Bistado! Okay? And ang pinaka-the best pagid kay may mga pagtuon nga nagapamatuod nga ang Everyoung capsule makabulig ini sa pagpaslim sang aton nga kalawasan. Bistado! Silingon nagapabulig papaniwang sa aton. Ay kanamiton nga klase sang Bistado! klase sang produkto ini ang Everyoung capsule. Diin pa kamo mangita man. Diin pa kamo mangita habi kay bastante na niyo, kumpleto na niyo. Hindi ka man ma-high blood, hindi ka man ma-diabetes. Duha man lang ang problema sa lawas ng tao sa ilabi sa mga Pilipino. High blood kag diabetes. Dula imo high blood, dula imo diabetes, mas strong pang imo nga bones, mas strong pang imo nga ngipon, mas slim ka pa, no? Ma-healthy pang lawas mo, kag bakod pa immune system mo, and pinaka-the best mga kabistado, kay marang kapas manoy mo. Aragay! Bistado! Din kay mo kita sinaman, amo na ginahambal nila mga kabistado nga sa Everyoung capsule, hindi lang kay ang imo lang nga edad amo ang nagatigulang, pero ang imo nga kalawasan Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Okay, so mga kabistado, na batian ninyo ang
aton sining Everyoung capsule, no? Bistado! Amo man lang nang akon gina-introduce sa inyo, kay ginabalik-balik sa inyo, kay man nga amo man ning ginagamit nakon. Matingala kamo. Makachimpo bala mag-basketball kami, i-live ko di sa sa aton sining Facebook page. Ma-live ako samtang ga basketball kami sang akon nga mga kaupdanan nga mga media. Bistado! I-live naton ang aton nga basketball kay ipakita ko sa inyo Bistado! nga nagasugid ako sang tuod. 4 ka game ang amon nga hampang, wala ako untat-untat hampang, duro diretso sige-sige. Bistado! No, kag hindi kay siling iya nga nagapundo-pundo ko, no? Pagdagan to spiak, dagan man ko, pagbalik di spiak nga court, mabalik man ko. Bistado! No? Dasig-dasig lawas ara na. Bistado! Pero mga kabistado, ipabalo ko sa inyo nga hindi 20 anyos ang edad ko ha. Bistado! Ang akon nga hulag kung maghampang ko basketball daw 20 anyos. Bistado! Pero ang akon nga edad mga kabistado, 50 na ko. Bistado! No? Bay ipabalo ko na sa inyo, ipakita ko na sa inyo sa buwas Miyerkules. May basketball kami sa Miyerkules, no? Bistado! Pero ang pinaka-dabiskit ang Sabado, no? Kaya ang Sabado kung nga hampang sang basketball, mga kabistado, lawig ang inuras da, no? Do mga 2 ka oras hampang namon. 4 ka game na nga amon nga ginhampang, wala untat-untat ako nampang. Bistado! Mga upod ko gaprungko na ako yara gyapon tunga. Bistado! Ay pakita ko na sa inyo sunod nga semana o sa ining nga semana mga kabistado ha. Bistado! Ay ako ya gasugi ko sang matod. Abi, mangkot sila no sekreto mo pare edad mo may kulukalbo. Gakulukalbo na ginigawa ton buhok sa likod hindi ba? Bistado! Meron nagawa nga hining, no? Ledo kulukalbuhon ganun do. Pero ang imo nga hulag daw 20 anyos ha. Bistado! Lakbalong ang sekreto. Everyoung capsule mga kabistado. Bistado! Lalabot sila nga naga-Everyoung capsule nako, nagagamit pa ko sang Vitalangs capsule para sa akon nga baga. That's why nga lawig resistensya sa ginhawa. Bistado! Di kahapuon mayo, no? Why ka ginahapo kay man nga ang imo nga ang imo nga baga bastante sa hangin, makahaklo damo nga hangin, bangod kay hawan ang imo nga baga, bangod kay ginahawanan sang Vitalangs capsule mga kabistado. Bistado! And of course, pagkatapos sina, may Bravo Food Supreme Capsule for men pa ako. May dala sa nga ginseng para sa resistensya. Bistado! Kita nyo kung ano kakumplito. Amo man lang ng 3 ka produktong ginahatag ko sa inyo. Kag ina mga kabistado, tested and proven. Pabalo ko sa inyo, kung ubuso nyo na inom sa kada adlaw, no, ang 3 nga ini ka produkto, wala sang side effects kay puro initanan mga pure nga natural. Bistado! Okay? Ayos! Wala sige. Daw lang alang na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Diri sa pagpangalagad sang Bistado Program. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon. Mayong hapon sa kay Suizo Ernesto Kilayko, good PM John Caps. Da wala ka na ga-advertise sa Evergreen House. Kawaay na. Ubos ng supply ko, no? So muna nga nagsaylo nako sa Everyoung capsule. Serbisyo, Ay waay nako supply sang Evergreen. Ubos ng supply abi mo. Diri na lang kita, diri naman kita sa Everyoung capsule. Pero di hamak ka mas the best pag ni ang Everyoung capsule, no? Actually ang Evergreen to tinami man to siya, no? The best man tong Evergreen. Di kay wala na ko supply sang Evergreen subok. Sigurado. Kaya mo na nga diri naman kita nangita ko sang alternatibo. Nakita ko ni ang Everyoung capsule nga di hamak nga mas the best pagid mas nami pagid siya, no? So amo na kun nga ang diri naman kita sa Everyoung capsule. Di damak di mas damo pagid kag mas nami pagid ni siya. I-comparar mga kabistado, no? Sa iban dira mas nami pagid ni ang Everyoung capsule. So diri naman kamo sa Everyoung. Sa ilo gani ko sa Everyoung, kamo hindi. Oh, ibla. Sa ilo kamo sa Everyoung capsule naman. Okay? Saka Suizo Ernesto Kilayko. Ayos. Diri ka naman sa Everyoung ho. Kaya kuan ko ano man kung ano kanami sang Evergreen, amo man ni kanami sang Everyoung. Pulo pariho man lang niya. Pwede bla? Ayos. Pasensya na, why nako Evergreen kay why nako supply sang Evergreen. So amo naman ni ang ato ng Everyoung capsule mga kabistado. Ayos. Ala sige. Pwede kita tiyempo mga kabistado diri sa ato sining pagpangalagad sa ato sining Bistado Program.
aton Sa ngalan na gilamang sa ato sini nga mga reporters kay kabistadong Bonnie Sumblingo, kabistadong Aaron Rifuyo, kay kabistadong Vincent Villano Jr., kay kabistadong Joshua Haka, Bodman sa kay kabistadong Richard Meriveles, kay kabistadong Karisma Alagaw. Idol John Kapul Kinandan, tampad nga ako naman yung abyan sa kahanginan, Kasigura. Idol John Aluhado Kapulot. John Kapul Nagapasalamat gid sa inyo sining pagpamati. sa droga Nagatamyaw sa inyo sang mayong hapon Western Visayas, Tatlong iyan mayong hapon Iloilo, John mayong hapon Pilipinas, Pistado! mayong hapon sa bilog nga kalibutan. Pistado! Sa ngalan kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Pistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot.